Padayon nga suspendido ang tanan nga klase sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa syudad sang Iloilo sa tanan nga level sa mga adlaw Nobyembre 4 tubtobi na buwas Nobyembre 5 sa announcement man ni Mayor Isa Treñas. Ginabiso man sang alkalde nga suspendidong trabaho sa mga adlaw sa Iloilo City Government kag tanan nga government offices bilang pagpreparar sa epekto sang bagyo. Ginainganyo man sang alkalde mga pribadong establishmento nga magpatuman sang suspension sang trabaho para sa precautionary measures agud masiguro ang safety sa mga empleyado. Padayon ang suspension sang face-to-face klase sa tanan na level sa public kag private sa November 4 kag 5. Samtang may work suspension man sa Iloilo City Government kag all government offices within Iloilo City buwas November 4 until further notice. Gina-highly encourage man naton nga ang mga private establishments nga magpatuman sang pareho nga precautionary measures para sa kaluwasan sang tanan. Maghalong gid kita kag padayon nga magbantay sa official updates. Nabalian ang kabayin sang announcement ni Iloilo City Mayor Isa Treñas. Samtang pahayag man nga suspendido sa mga adlaw ang trabaho sa Iloilo Provincial Capital magudman sa bagyo base ini sa kumpirmasyon sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Magapabili naman nga naka-alerto ang Emergency Operation Center kag Response Cluster Team sa Iloilo Provincial Government para sa pagmonitor sa sitwasyon may kangtanan sa bagyo.